Sa good vibes, spaghetti wires nga natipon gikan sa mga dalunon sa Bacolod, isa sa mga materials nga ginagamit sa pagpatahom sa Bacolod City Public Plaza subong nga Pasko. May report si Romeo Subaldo. Sakit sa mata ang pagkabig naton sa sininga mga kable nga nagalaylay gikan sa mga poste, pero nakaibalo kamo bala nga ang ini nga sakit sa mata amo ang isa sa mga rason kung nga amo sini katahom ang mga decoration sa plaza sa Bacolod subong. Ang mga natipon ng mga kable ang ginhimo nga obra maestra sa Bacolodon artist nga si Israel Noy Gonzalez kaag sang iya nga team iban sa ila mga ARFIN students ng LCC Bacolod. Istorya ni Noy, madugay na siya interesado nga himuon nga artwork ang mga natipon nga kable, pero sa siligid lamang natagaan sang tsansa nga mapakita nga may pwede pa mahimo sa kuntani basura na. Kung paano naman i-apply ang creativity showcase naman ng amon artistry pagi sa pag-reuse, sa recycle kag resourcefulness sa materials makatransform kami sa into an art form. Matapos ang 6 kaadlaw, ang ini nga mga spaghetti wires nangin amo na sini isa ka matahom nga art installation sa Bacolod City Public Plaza. Pinaagi sa weaving o kung na pag-connect sa mga kable, nangin posible ang isa ka matahom nga artwork, bagay nga suno sa kaynoy, simbolismo sa ilang nga proyekto, nga kung ang tanan nagabinuligay, may matahom nga resulta. Ang wisdom sa weaving nga kung gaog yun tatanan, kag matagig tatanan, makakreate na something structure. So namin siya nga symbolism lang inatawag nga ang wire is connection, interconnected tatanan, isa tatanan kahugna. Ang pagbatahom sa isa ka bagay, wala na siya nagasandig sa kamahalon niya, sa presyo niya, sa price tag niya, or kung ano na. Sinoy ang isa ka sculptor, kaguyag niya nga ipaambit sa iban ng ihibalo, kay basi mangin palangabuyan pa inis ang iban. Masunod din lang i-introduce sa syudad ang mga eco bags para mapahaganhagan ang paggamit sa plastic sa syudad.